Hi mga kailunggo, welcome na usab sa atong YouTube channel Ilunggo Tabay. Kagkaron, no, atong ipakita sa inyo nga kagina nagposisyon kami, no, ari ang Senior Santo Niño og ang Mahal nga Birhen sa Fatima tungod kay ang among chapel, no, Our Lady of Fatima man, no. So nagasilibrar kami sa among kapistahan. So amon kagina giposisyon ang Santo Niño og ang Mahal nga Birhen sa Fatima, pero wala sang tawo nga gasunod kung hindi ang gikargahan lang sang Mahal nga Birhen sa Fatima og ni Senior Santo Niño nga mauray nag naglibot-libot sa lugar, no, para usab siguro nga maglihay kita sa COVID-19, no. So mauna siya nga ang mga salakyan lang amo ang naglibot-libot sa matag lugar nga nasakop diri sa Pleasant Home. So daghan salamat gid kay na successful ang amon yung prosesyon kagina kag ang among pista, no, DCCT, no, October 17, no, Sabado ka na, no, kag naay paghihwaton siguro nga misa kay tungod pista man, no. Pero ano lang gihapon, gitawag nga distance lang gihapon ta kay parang malihay kita sa coronavirus kag magmasta, no. So maura na siya mga kahinigugma nga unta mahimo nga successful ang atong kapistahan diri sa Fatima kag inubanan sa ato ang mahal nga Senior Santo Niño. Kaya ang ato ang pagcelebral sa atong kapistahan dili lamang kay pag-ampo nato nga mawala na kining coronavirus nga unta, no, mabalik na sa normal, no, ang kalibutan kag na madula na kini ang coronavirus kay amo man na ang atong ginapangayo sa atong Ginoo kag sa Mahal nga Birhen sa Fatima nga unta mabalik na gid sa normal, no, sa normal ang kalibutan, mabalik na sa normal nga makaubra, makatrabaho na, no, nga makapangita na sang panginabuyan ang tagsa-tagsa nato ka mga kaigsuunan, no. So unta sa inyong pag-ubang, sa pag-ampo, madamo inyo salamat sa inyong pag-uban, no, nga nagbulig sini nga kahiwatan sa kapistahan sa Mahal nga Birhen sa Fatima kag amo kini ang ginapangayo gid nato sa atong Ginoo kag sa atong nga Mahal nga Birhen sa Fatima. So madamo gid salamat, God bless you, and amping mo sa kanunay. Madamo gid nga salamat. Don't forget, subscribe, like, comment sa atong YouTube channel Ilunggo Tabay. Like sa i-like ninyo ang notification aron nga updated mo sa akong nga YouTube, no, para makakita man kamo. Madamo gid salamat, and God bless you.